Mayong aga sa tanan. Ako gali si Edgardo Inyeban, presidente at mga mangunguma sa Ibahay nga ginadumuhan ko 35 ka mga stasyon. Sa akong kapagpamati diri sa anon sa Uswag Ilonggo, nakita ko handong itagsagid ka mga mangunguma di nga ni nga diya kara hindi nga mag-uswag panguma palwa infrastruktura nga ginahambal. Agabi yung gate sa may panlawas ang mga kung ano pa nga andang ng mga plataforma ay napatayan man namon nga niron isa ako ka mga nagasaksi nga ron daya dapat natin gida nga buligan para nga may siyaman ka mga busis dito sa Kongreso. Bisan pa kita iya may aton dugang ra nga kuswagan gid sa aton nga lugar igabi-abi gid bahay nga iya kararo infrastruktura o ginakinahanglan gid sa mga uma. Dengan ni malisod sa pag transport ko aton nga mga communities kon white karsada. Gabi gid sa mga gusto man magpadayon mga maka-eskwela kapareho ka kuno nga kunuwa una ron may skala sa day nakatapos. Dengan ako siya man kamanguma ang makaroon ni sandal stable ag nang ginapabugay ko doon nga paagi sa scholarship mga rondaya ng mga partiless ay kabay man kamo man makaagom mga grasya kung kamong mga maunga no inyo atong minungay atong gidsanda nga di nga tawaan kaya nga sa dapat eskwela kabay nga sa Mayo no 99% dapat kita sa Uswag Ilonggo para na paswagan kita atong pamilya ag banwa ag probinsya ay magom din naton. Kaya madingabo ang kabay nga inyo giron ibutang sitwasyon sa Mayo sa timbot election inagid kamo sa 99 nga numero mga boto.